Sa number 9, alkalde sang Banwa sa San Enrique nagmando sa liwat nga paghakot sa basura sang Banwa sa isa ka pribado nga lote sa Banwa sang Pulupandan. Sa cease and desist order nga gipapanaog ni Pulupandan Mayor Miguel Peña sa tag-iya sang duta nga si Novo Torres, ginmando ang pagsira kag pag-untat sang pag-operate sang open dump site sa propiedad sini sa Barangay Palaka Sur sa Pulupandan. Ini ang isa ka pagsupak sa Republic Act 9003 ukon ng Solid Waste Management Act. Ang CDO ang ginpapanaog sadtong Setyembre 2. Nagatanyag man sang assistant si Peña sa San Enrique sa pagbalik sang basura sini via return to sender. Sunod sa kay San Enrique Mayor Gilson Tobeliara, nakasugilano na sila ni Mayor Peña kag iya na nga ginmando ang paghakot balik sang basura. Patag ni Tobeliara, mismo ang tag-iya sang duta ang nag-ayo nga i-fill up ang amo nga duta. Iya man ginsiling nga kis-aman lamang nagatambak sang basura ang San Enrique sa amo nga duta. Ginimutig niya man nga isa ka open dump site ini kundi isa ka controlled dump site nga nagakasayuran nga kada haboy sa basura ginatampukan man ini. Sa impormasyon sa Pulupandan Municipal Environment Natural Resources Office, makaduha o makatatlo ka beses nga nagaula sa basura sa kada semana sa amo nga propiedad kag samo-samo ang basura nga ginahaboy diri lakip na ang medical waste, bagay nga ginhimutig ni Tobeliara. December 2021 pa nagsugod ang paghaboy sa basura sa amo nga duog. To the LGU's knowledge, the garbage is owned by San Enrique LGU. Okay. Then our LGU Mayor Peña found out the presence of this illegal dump site only last September 2, 2022, and he immediately issued a closure order of the premises and stopped all forms of operation inside the area. And according to the mayor of our town, Mayor Peña, Pulupandan is willing to assist the LGU of San Enrique by returning their garbage via RTS or return to sender. Kung ang amon nga, kung mag-operate naman dati ang amon segregation, na po may order na po sa apon ng puro. Kaya inoperan na sila nga to do it immediately as soon as possible.